Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Afternoon Edition. Action Reports. Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports. Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. La 5:15 Action Radio Philippine Standard Time sa lawat medyo gulugal o mo naman gahapon sa inyo taran. Yari kita sa pisa 17 sa bulan sa Agosto 2020. Inyo pala tuntunan Action Reports After Edition tubtob sa tak ng alas 6. Isa ini ka signifikanteng adlaw para sa DYEZ Action Radio Bacolod. Tangod mo ini ang ika-51 nga kaadlawan sang inyo istasyonan nga ginapalangga kag ginakakunyagan 51st anniversary sang DYEZ Action Radio Bacolod 684 kHz. Isa lamang ini sa madamong nga istasyonan sang Manila Broadcasting Company MBC, ang kauna-unahang radyo sa Pilipinas. Una sa balita, una sa aksyon. O galing isa ka pinasahiman nga pandemya ang nagaigo sa aton pungsod subong. Mabudlay ang pagpatigayon sang selebrasyon kag pagtililipon. Pero okay lang, wala sang problema. Ang importante nakalabot ini nga estasyonan sa ika-51 katuig na. Kag importante yara kamo nga maka-aksyon namon. Nga mo naghatag sang kabakod kag inspirasyon para padayunon ang paghatag sa inyo sang serbisyo. Mga balita, impormasyon kag kalingawan. Ang inyo ka-aksyon sa mga aksyon na Marlon Hervaya. Luyagid nga magpalabot sang pagpasalamat o lagid sa ato sa mahal nga makaako. Ang gamhanan sa tanan ang Dios. Kag sa inyo taran namon nga mga kaaksyon, isa ka nako nga pagpasalamat. Tangod kon wala kamo, wala man kami diri sa kahanginan. Nagalingaw, nagabuyagyag sa inyo sa mga kamaturan. Matudtod nga hitabo sa aton sa nga palibot. Sige lang, padayon lang. Kita taran bato sa anuman nga mga pagtilaw nga nagaabot sa aton sa kalibutan. Sa pagpangabuhi naton taran. Hindi lang gid pagkalimtan makaaksyon ang pag-ampo sa masami sa aton sa kahitaasan. Bangod wala na sang iban kundo siya lamang ang makasabat sa aton sa tanan-tanan nga mga kinahanglanon. Gani kami diri sa DYEZ Action Radio Bacolod partikular. Alin sa akon sa sulod sang 22 ka tuig na isip-isip ko ang pagserbisyo. 22 ka tuig ganing katapos kita sa DYEZ. Halin sa hindi pa ini Action Radio, halin sa ining ginatawag pa namang nga Banat Radio. Sa kalawigon nga pagpangalagad naton, pasalamat kita nga nagsigi-sigi kag nakalabot kita sa ika-51 na
nga anibersaryo mga kaaksyon. Salamat gid sa inyo tanan. 518 inyo kaaksyon-aksyon na Marlon Hervaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Mga balita una sa lokal, mga tao nga nagapositibo sa COVID-19 nagadamo. May barangay kapitan sa Bacolod, may empleyado sa gobyerno, may doktor, may nurse. Pinakamasabo nga hitabo mga kaakson, bangod may mga nagpositibo nga nagakapatay. Ulihin nga na-record ang 49 anyos nga taga-Surad sang Bago. Atenson mga taga-Surad sang Bago, isa ni kakaso sang local transmission, domestic, asawa sang nagaobra sa Panasiatic Solution. Mga naka-close contact nga mga tao madamo. May tricycle driver nga taga-barangay Sumag, Bacolod. Nagmariho sang tricycle nga amo ini ang ginsakyan sa mag-asawa pakadto sa Bacolod South Hospital. May ginkantuan man nga opisina sa Bacolod nga amo ang PhilHealth. Contact tracing amat-amat na ginapatigayon. Ang sural sang Bago pagi kay Mayor Yulo nagrekomendar nga dapat ayoon ang asosasyon sang siring tricycle driver sa barangay Sumag nga magbulig agad makitaan kag maswab test man ining driver. Ang pagkamatay ikaduwa na ining residente sang Bago nga na-record ano balang istorya sa likod siring balita. Mayor Nicolas Yulo live sa siring palatuntunan tutukan kag pamatian dugay-dugay. Una sa balita, una sa aksyon. Mga lugar sa Bacolod subong naka-lockdown sa gihapon, kamustahon sitwasyon sa mga taong apektado. May kabudlayan ba lang ang esperensyahan, may arayhan nga nagpinasaway. Ang sitwasyon man sa Bacolod angot naman sa linakpanay sa mga pasaway. Sa magsuksok sang face mask, face shields, pati social kag physical distancing. Samtang sa Bacolod sa gihapon mga kaaksyon, probable COVID-19. Nga nag-eksperyensya sang simptomas sang COVID napatay, ina probable lang na sa ginbawian sang kabuhi taga Barangay 31. Ang mga himata sa napatay gin-swab test na subong adlaw. Una sa balita, una sa aksyon. Tuman nagikakululbaan no? Kada adlaw may mabatian kita, surod-surod nga adlaw na riho. Nga may hitabo, may balita, makakson nga may Bacolod nun or Negrosanon nga gakapatay sa COVID-19. Naglaligad nga bulan, tubtob lang sa kaso. COVID positive. Recovered. Ayo. Subong ya COVID positive, ginaopdan na sang subok nga balita bangod, may nagakapatay na. Sa balita pungsod noon, DOH nagkilala sa 1,245 ka mga ginatawag nga clusters sang COVID-19 nga kaso diri sa Pilipinas. Ano ang pinakamadamo ang ginahalinan? Ang datos nagapakita nga 1,054 o 80%, 85% gid sang sila mga clusters ara sa komunidad. Ang 68 ara sa ospital kon health facilities. Ang 30 sa mga selda, preso o kon presuhan. Hindi kayo man tuod makatilingala na kailan tuwa ba lang mga presos bong? Why guro presuhan dali sa Pilipinas yung aral lang tubtob sa capacity. Ang halos kalabanan ng mga presuhan sobragid niya ang kanabuon sa mga preso. Ang 23 naman makakakson sa iban nga lugar. Ara bisa hilit-hilit o kung higad-higad man, ang NCR Region 4A, Region 7, kag Region 3, amo naman ang may pinakadamo nga clustering sang siring mga kaso. Una sa balita, una sa aksyon. Sige, dira lang kita na kutob kadamo kita sa mga dapat tutukan nga mga balita mga Aksyon 522, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Unahon tayo balo na anong sitwasyon sang pinaka mga lugar diri sa Bacolod mga Kaaksyon, dala naton. Ano ang kahimtangan subong sa patrol with Aksyon Jan Diaz? Aksyon Jan, ang hapon please kami. Maling nga Aksyon mo, may hapon sa tutanan nga mga Kaaksyon, karon nga po may duwa, kung magkatuwa nga sitwasyon nga mahimo na eksperyensyahan, mga pumulo diri sa syudad sa Bacolod, particularmente na sa norte, surabahin sang syudad. Ang norte nga bahin sang syudad, umalin mahimo diri sa may Burgos Street, dulong mga Kaaksyon dito pa norte nag-ulo eksperyensya sang maulanon nga panahon sining hapon. Manti nagtulo-tulo no nagulan abi Aksyon Mar diri sa norte nga bahin sang syudad. Apan diri sa aton nga nagkamtangan
sa suraban nga sektor ng sunod sang Bacolod ang malamala diya. Ang gulagulumon ang kalangitan pero wala pa nagtupa ang ulan. Tingon nakalain ang sitwasyon sa norte kag sa south. So ay mga kaagson kung makita nato ang kinabanan ikan diri sa area sang Lacson, Ramos Lacson, padulong diri sa may naman sang Rizal Lacson, basta mas lakyan sa iban ang pakadto naman dito pa norte at kung malamala pagiging mga kaagson, no? Kung dalaga naman sa trapiko ang pagawalan sa palibot to sulad sang Bacolod ang patron, nakapadulong kita dito naman sa area sang Dalan Araneta from Hernaez Araneta, dire-diretso mga kaakson sa Melizares Araneta karon nga po naka-degree, moderate to heavy ang sitwasyon kung dalagan sa trapiko ang ato naman paghamalan. Kalabot mga kaakson sa area naman sang Dalan Magsaysay, tulong dari sa may Alice Road, dari may eksperyensa na mabalubugat kadalagan sa trapiko. Kasi karamo sa mga pribado, di pa sa nga jeepney, Lunes na Lunes kita karon, ekspektaron mga kaagson nga ang gulpi ang sang bulyada sa masalakyan patak sa alas 5 tubtob na ina alas 6 ang hapon. Rizayman mga kaagson nga ginapay dalom o rather gina-implementar sa Japon, rin sa sunod sang Bacolod ang trackman sumugod alas 4 sang hapon, tubtob naman alas 7 sang gabi. Mamaganagan kag hindi ginmatamaan ang kabugaton sa dalaga sa trapiko, man mismo sa may sunod sang Bacolod. Kalapot naman talaga mga kaagson sa may Alice Road, owing kita dito sa may area sang Barangay Panokoy, tayo yun ang biyahe sa mga motorista. Wala dapat kabalakan kung dalaga sa trapiko ang pagkamalan. Wala nagapundo, hindi gutok gid ang dalan mga kaagson. Ligwa, dire-diretso kung baga. Biyahe sa mga motorista mga kaagson. Habang paglabot mo, kasi sa Barangay Sumag, da naman amat-amat, nagabul-build up, pinunsok ang mga salakyan. Kung madamo, abi mo, ay mga tricycle, pag makitaan, especially ang mga oras, damo nakakadto sa merkado publiko sa Barangay Sumag. Sinumbali mga kaagson ang nagatabok sa dalan, ang mga nagabiyahe ng mga motorsiklo, kung mga tricycle, ang mga bus kag ibang pabda, kita na nagasinugutan ay lang kay may naka-assign ka ng traffic enforcer, nagagana ang traffic lights, paggalabot mga kaagson sa eda sang Banga, Abonan. Ang patro ng karabay makita sa Circumferential Road sa Ningapon, tub-tub sa Banga, Metal. Hindi man mo nakabugat na dalaga sa trapiko, light to moderate, tub-tub moderate, kadamang traffic situation sa Banga, Metal mga kaagson. Ligwa ang sitwasyon dito naman sa may Circumferential Road padulong sa area sa Barangay Kabuga. Dahil naton nga marekomendar sa tutaraan nga mga kaagson kung silabi pang ilatuyo luwas sa Metro Bacolod. Dari pa nandiri sila sa may area sa Barangay Bata. Muon nyo na lang left turn na lang kamodra bala sa may Barangay Bata mismo. Ito ka balapos mga kaagson sa may Circumferential Road. Sinusuyo nyo na kabugusan ng Circumferential Road. Kung malapad-lapad ang dalan, hindi ka mo maayawan kung trapiko ang paghambalan. Ay paglapot yung mga kaagson sa area naman diri, ang dalan na Buconburgo Circumferential Road, dalan ka mo api maka-experiensa sa mahinay nga movement o sabi nga alakat sa trapiko kumo nga karamo git sa masalakyan sa mga mismo nga lugar mga kaagson. Para mo ng pinagkonsitwasyon sa palibot sa sunod sa Bacolod sinigid lamang hapon mga kaagson. Sa totonan nga mga kaagson, hindi dalagan sa trapiko ang sagi hapon bugos man ginadulong sa inyo. Sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa patrol sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Okay, salamat na dari kita sa first batch sang gaboritor sa ato sa nga live stream. First gid, una gid nga nag tune in sa aton makakson si Alex Fuentes. Maayong hapon si imo action Marl. Happy Monday si imo sir. Be safe. Salamat Alex Fuentes. No? Salamat.
Eme Esmeralda Donido, good afternoon. Action Marlon, mayong hapon man sa tatay ko na si Elias Donido sang Barangay Paloma, Valladolid. Gamonitor gid siya sa imo. Salamat. Nona Nabises watching live sa Kabankalan. Happy Monday. Eme Esmeralda Donido, happy anniversary DYEZ Action Radio Bacolod. Salamat Eme. Romy Agsam, good afternoon po. Thank you po. Helen Huasna, happy 51st anniversary DYEZ Action Radio. Elizabeth Mala Kagamala, good afternoon. Action Mar, happy 51st anniversary to Action Radio Bacolod. God bless and more power to the management, staff and reporters. Salamat. Merly Dorido Magallanes, salamat man. Bea Jonathan, good afternoon. Action Marlon, si Toto Bea. Otsida Haruka, sir, good evening. Salamat, Otsida. Jocelyn Arcibita Ulak, good afternoon. Kasata Christian Hinovea. Enilin Lacson watching from Hong Kong. God bless everyone. Araman si Rose Guevara, Action, sir. Mar, good PM. Salamat. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo. Sa aksyon! Ang pinakamasubok nga balita mga ka-aksyon kung COVID-19 ang paghahambalan dari sa Bacolod kag Negros Occidental. Inang balita bala nga may mabatian katang may gakapatay sa COVID-19. Bisan pagandi nga COVID positive pa lang isa ka persona, ga kuba-kuba na dughanta, no? Ga kakulbaan na kita. Labi na ang ginatawag na local transmission. Isa sang pinakamasubok nga balita mga ka-aksyon kay ang syudad sang Bago naka-record mga ka-aksyon sang di lamang isa kundi ikaduwa na ni nga COVID-19 death. Importante mga ka-aksyon ibaloon naton anong background, anong istorya siri kay basta gani mayara sa kapatay sa COVID-19 sigurado mga naka-close contact ang mga lugar nga ginpadulungan siri dapat gid nga usisaon, no? Spiakalin niya upo naton Mayor Nicolas Yulo sang Bago City. Mayor, mayong hapon. Oo, mayong hapon na Action Marlon, mayong hapon man sa mga kasimanwan natin sa Bago kag sa nagapamati man kang imong nga programa. Salamat gid Mayor, no? Pero do hindi gid mayo ini para sa mga taga-syudad sang Bago, bangod dati may ara sang ikaduwa na Mayor nga COVID-19 death nga residente sang Bago City. Pwede mo ta may istoryahan Mayor na ano background sir? Gani man nga ginakasubo naton nga i-anunsar nga ang maisa naman kita ka COVID patient nga nagtaliwan sang kahapon nga adlaw, no? Ini siya isa ka babae, quarantine di anyos, no? Ang pangidaron kag housewife dra sa Talok. Ang atong suspecta sang source sang iyang ginhalinan kang COVID amo ang iya bana. Pagod niya ang banay nagaobra sa isa ka call center sa Bacolod nga may dogin alleged nga may local transmission. Okay. Kag ang iya bana medyo ilanat sa tong mga July 27, 28. So, hindi pa masigurado gid ang adlaw. Pero nag-isolate man siya. Galing ang asawa ya among nagadulong siya sa iyang pagkaon.
sang August 11 naglain na gid pamatyan sang iyang asawa kag tuod nga may comorbidity nga ginatawag, may diabetes, nagpa-hospital sa South Bacolod, gin-admit, may pneumonia, pero gin-swab siya, which is the procedure. Until siya mapatay, nagwagid nga positive siya. So, technically, kuwang gid siya, COVID death gid siya. Okay. No? Amo na ang medyo kuwan naton overview sa ikaduha naton nga COVID patients nga napatay. Ang Bana Mayor July 28 or July 27 man una nga nagbatsyag sang isa sa mga simptomas sang COVID-19. But silingon, nauna niya Mayor batsyag symptoms ang Bana sang sa asawa? Correct. Oo, una ang Bana nagbatsyag sa iya. Okay. So, kag ang Bana that time gin-isolate kag ginadulungan sang pagkaon sang iya asawa? So, amo nang sa aton contact tracing, gin-isolate ka iya lawat. Daw may payag-payag sabi sa Ilaman Balay. Hindi takbalo kung anong klase nga contact ng ila, pero naglain pamatsyag sang iyang kasawa. Nasang August 11 daw di naging nila maagwanta nang dala nila sa hospital sa South Bacolod. Okay. May report diri Mayor nga from Bago City, halin sila sa nga balay pagdala sa Bacolod South Hospital, may ginsakyan silang tricycle halin diri sa may Correct. Bacolod. Correct. Oo, ang nagdala sila ng taga-subag na tricycle nga gikarga nila kagindala sa South Bacolod Hospital. Amo na nga dira sugod pagid ang aton contact tracing kay dapat mahibaluan ang sino ang close contact pagid hindi lang sang napatay naton pasyente, kundi nga atong driver mismo kinahanglan na tagaan na nasa sang Talupangod gid nga may contact, close contact niya, aton man i-isolate kag dapat man i-swab para mabalaan naton kung positive kung hindi. Okay, balikan kong Bana Mayor, may mga lugar pa gid siya nga ginkantuan magluwas abi sa balay nila or sa Bacolod South Hospital. May mga lugar pa gid sa kantuan. Sa pag-intindi ko sa aton contact tracing, initial nga contact tracing sa aton nga team, samtang nagahilanat siya, tapos guro mga 2-3 kadlaw nga mayo ng iyang pamatyagan, so nagpakonsulta man siya, no? Hindi na ko sigurado gid kung diin siya nagpakonsulta, pero amo man na ang iyang ginsaysay sa aton nga contact tracing team, amo na ihibaluan pa naton kung anong clinic o hospital ang iya gingadtuan, kay sigurado gid nga sakay man siya sa public transport tricycle. So amo pa na part of our contact tracing nga duties. Kamay-ari diri Mayor, ito nakakadto pa siya sa PhilHealth Bacolod, PhilHealth Office. Sige, sa PhilHealth, gali, sa PhilHealth. Yeah. Nagadto pa siya sa PhilHealth. PhilHealth Bacolod Office. So, ginkuhaan na ni Mayor sang swab ang Bana, kag may mga kabataan din sila. May kabataan sila, 2 kabilog kabataan nila, no? Isa medyo dalaga na, isa 7 years old pa lang, no? Pagsugod, isolate sang Bana, sa Ilo, Manila, sa ilang mga paryente, pero galing kay ng pagpatay kahapon daw nagpuling sa ila balay. So, amo nang kinahanglan asta sila aton din kinahanglan i-PCR swab man para sigurado tang ang pamilya, although asymptomatic sila subong, pero close contact sila.
with our disease. So, home quarantine lang ini sila anay, Mayor? Oo, home quarantine kay asymptomatic sila gyapon at sa subong. No? But pero napatigayon ng ilang panawag sini ng PCR swab. Okay. Gahulak ko nato ng resulta kung anong resulta mo na ang next nato na iho. So ikaduwa ini makabig ba tawag nato ini Mayor nga ikaduwang COVID-19 death nga local transmission? Officially ikadua gini no kaya ang piniro nato to technically hindi man ito COVID kay tungod nga nag-negative na to siya no although sa ngara sa hospital nag-positive siya sa COVID-19 virus pero until siya i-release nag-negative na siya sa virus. Okay. So, lain ang iyang kinamatsan sa tuya. Although sa guidelines ng atong Department of Health, considered yapon nga COVID death siya. No? Okay. So, officially, duwagit ang aton nga patay na. Sige. Mayor, imo sini mensahe sa mga taga-Suransang Bago. So, aton nga ginapahnumdom liwat sa aton nga mga pinalangga nga kasimanwa nga sundon gid naton ang safety measures nga ginapagawa sang aton nga mga opisyales no labi na gid sang aton nga medical officials so medyo simple man lang ang aton nga ginapangayo kag kooperasyon nga kung maggawa ka sa imo panimalay, dapat may ara na sang face mask. Kay ang face mask, hindi man na makaproteksyon gid sa imo, kundi nga ikaw ya base na may dala sang virus, hindi ka makalaton sa iban. So kung tanan nag-consider nila, lawas nila nga base carrier ikaw, kada face mask ka, hindi siya nakalaton sa iban. Amo na ang importante sa face mask. Amo na ginapaintindi kita sa aton nga mga frontliners, mga medical officials naton, nga importante gid ang face mask. Ang ikaduwa, ang physical distancing. Ang 1 meter, at least 1 meter na physical distancing, nga kung naanad kita sa una nga gaistoryanay, kita atubangay, kinanlan, maski yung face mask kita, medyo layo ang istorya. No? Kaya ang ining virus, makalaton ni tungod sang bodily fluids. Laway man o sipon man. No? Ang ikatatlo, siyempre, ang personal hygiene. Ang pagpaginaw naton sa aton kamot, pirmi-pirmi gid. No? Makakapot ka lang sinsilyo, panginaw dayon. Magkakapot ka sa gawa sa mga balay, panginaw dayon. Amo na ang aton ginapanawagan nga constant washing of hands. Pero I think ang pinaka-importante nga aton panawagan sa aton mga pumuluyo, amo ang pagtingin sa balay. Kung wala ka man lang sang kinahanglanon nga importante, parehas abis ang mabakal bulong o mabakal pang pagkaon, dapat ara ka lang sa balay mo. Kung sundo nato ni ang aton tanan nga safety protocols, amo lang ni ang makasugpo ni sang aton ginatubang pandemic, dapat kooperasyon gid sang tanan nga pumuluyo. Amo lang na ang aton panawagan gid sa aton pumuluyo kay kita mismo ang makabulong sinisang pandemya nga ginatubang naton. Mayor Nicolas Yolo, sir, salamat gid sa liwat kag stay safe kamo dira sa Bago City kag halong gid. Okay, salamat kag halong man no kag salamat gid sa oportunidad nga makapahibalo taliwat sa aton nga mga kasimanwa. Good afternoon. Mayor Nicolas Yolo sang Bago City mag-aksyon sa nagamises diri sa aton kundi engaged nga lugar yadtong 49-year-old female nga taga Bago City nga napatay sa COVID-19 proper North
Barangay Talok. No, Proper North, Barangay Talok, Bago City. So, once nga mapatay sa COVID-19 ng isa ka persona, automatic ginag-remate ina. Amo ng protocol nga ginasunod mga ka-aksyon. 5:48. Okay, balikan tang pag-acknowledge sa ato sa mga nagabonitora sa live stream. Ara si Enelyn Lacson o Rose Guevara, Angel Haralda Salde. Mayong hapon Lacson Mar, hello lang sa family Salde. Olive Prado Gargaritano, mayong hapon. Philip Alosagay, thank you. Jerry Rumbines. Good PM Lacson Marlon watching from Barangay Balabag, La Carlota City. LM Muhar, Jen always sir, good afternoon, Action Mar. Salamat Jen. Evelyn Nepomuceno, mayong hapon, Action Marlon, sa taran-taran nga nagpamati. Rose Guevara, Action Sir Mar, ask lang ako kung sa diindampi na ang hambal ni Mayor kay taga-bago man ako. Thanks po, God bless. Aranahan na mention ko na kaina ang lugar nga ginapulian sang COVID positive nga napatay. Chirek Eric Rojo Asiado, watching live kay City Metro Manila. Mayong hapon ng Sir Marlon, happy anniversary Action Radio Bacolod. Tamyaw ko pamilya Asiado, Rojo Magdato kan Yada Hililang ay Hinovia family ni Tamyaw makunod. Salamat Chirek. No, magsiko kag kudaran family dira sa barangay Padanon Selos, Murcia. Thanks gid. Marabang salamat Action Mar. Damo na Hinovia family sa Murcia. Di Dane Jonah, mag-gloves na lang gani sir ka hapdi na. Hala pa pamanyos sanitizer na sari-sari brand gwa sulod ka sa store amo man ang pamanyos sa imo. Gani man ang iban gani do no tak naman galing white choice bla, no? Precautionary measures abi, no? Amo nang pangamuyo naton nga dapat di na magdugay pa. Alas 5:50. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanad tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Action Radio Bacolod man sa gihapon padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo padayon Action Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinadang piligan padayon Action Radio Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon Action Radio Bacolod man sa gihapon padayon Action
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin, o baka naman ay nahawa na dahil Maisa ka inisaguro call center agent ne, no? Ginapatihan ato ni sa call center agent. Nagpost saya sang pagpositibo niya sa COVID-19. Nagapabalo siya nga positive siya sa COVID-19. Kung padalaman ta hindi man malain, no? Makabulig gani sa pagpatigayon sang contact tracing. Nagpost siya sa social media, partikular sa Facebook. Di siyempre balaan sa mga friends niya. Ang iya malang sila nga tinutuyo para nga mabalaan kag hindi na maglaptapa ang COVID kung ma-contact trace kag ma-quarantine or ma-advisean sa mas temprano ang mga tao nga naka-close contact niya. Hambali, I am positive for COVID-19 sa tanang nga close contact ko since may pizza sa butang, please do PM me. Sa kanabuon sa inyo, hindi ko na matandaan kag hindi ko ma-PM isa-isa. My last duty in blank was on muna August 7. Sa mga naka-visit sa clinic from munang adlaw, PM nyo lang ko for contact tracing. Kung damo nag-visit siya, mga friends sa tanan, no? Nagpadala sang mensahe, nagapangamuyo sa iya sa nga fast recovery, no? Isa ka sikat ini maka-aksyon nga call center company diri sa Bacolod, no? Taga Bacolod City man siya. Okay man, no? Pabalo mo sa publiko. Galing ka manti kung ang mga opisyal naton kag ang DOH sa pahambalon
hindi gid pwede nga ipagkit ini nga lang sa mga nag-positive sa COVID. Kay may ara sang ginasurod nga kasuguan. May ara sang pwede masupak nga layi diri sa pungsod sang Pilipinas. Pero kung ikaw guro ya nga luyag mo yan pabalo sa public nga positive ka sa COVID-19, why ka man guro sang salabton di bla? Pinasahi ini nga pandemya, pinasahi ini nga problema gana pangatubang naton subong. Basi dason bla damo na ning masunod sa sining isa ka nagpost ho. Ang iban siguro basi kung makapaminsar man, why ta man gana pangayo nga magdamo ning positive diri sa aton. Pero malin naton basi kung makatuga ini sang maayo nga resulta bla. Parang hindi na mabudlayan ang pagpatigayon sang contact tracing. Ang maging madang pinaka-purpose sa mga mamalidha naton nga nagsuggest bala nagligad nga dapat ipagkit, i-publish sa public ang ngalan sa mga COVID positive patients. Ang number 1 nga tinutuyo para mapadali ang contact tracing. Bantayan tani ang mga kakson. No? Kompleto nga alam sa nagpost nga ti amo na basi gagapati kita nga call center agent din isa. Sige on minuto na lang ang nabilin antes kita magtangko sa tak na nga alas 6. Medyo kulang ato sa ring mga minuto. Sige lang, may problema. Cleansing, nourishing, balancing, bag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement. Ang sabat sa namakakson, Evergreen Herbal ati duwe-dugay, korupsyon na, way na taong bakulod, sarado na ang mga mall, wala gid, kabatak, sang benta, poroy lang ni, ang mabatak, ang balinonoy, wala gid, mamam kag mimi, ang balinonoy, mang gubat, medyo lawig-lawig, periguronoy, panitin siya, tari, Hoy, stay healthy, live better pagi sa Life Extension Vitamin D3. Ang pagmintanan sa healthy levels ng vitamin D nagabulig ini papag-on sa ato sa immune system. Vitamin D3 nagabulig para mapahilayo kita sa risgo nga matapikan sa malatian labi na ang makamamatay nga cancer. Ugalion gida pagtumaro sa Life Extension Vitamin D3, isa lamang ina sa madabang nga produkto sa Life Extension Philippines, mas maayo kon kakado. Tuntunan Action Reports Afternoon Edition magasunod magabalik boss kay magasunod na ang Action Balita Evening Edition with Action ang Defensor. Ang patrol way na manabutan kay kulang nang ato sa mga minutos. Ako naman Action Marlon Hervaya, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,